Nagpaandam ang Confederation of Wearable Exporters of the Philippines sa ang posibilidad niyang babuhinan ang mga trabahante bangod sa paglubos demand na gikan sa overseas customers, partikular na ang Estados Unidos. Sa isa ka-statement, ginpahayag sa Conweb nga ang wearable export sector ang posibleng nga mataman bangod na pa sa paghina ang demand para sa consumer goods. Suno sa grupo sa Mactan Cebu, 4,000 ka mga trabahante ang na-laid off kagini ang mga trend sa pila ka mga factories kung sa DA ng mga customers ang amat-amat na ang nag-cut down sa ila projections. Suno sa Conweb, ila ginalauman ang temporary closure o kung partial retrenchment sa workforce sa masunod nga mga binulan. Suno pa diri, may posibilidad sa gera sa East Central Europe, pagsaka sa presyo sa gatong, disrupted supply chain, kag-trepidation sa isa pagid ka-pandemic. Ang posibleng makahatag sa impact sa consumer behavior sa bilog nga kalibutan. Agud madres ang sitwasyon ginaduso sang Conweb ang amendment sa pilaka ka provision sa Create Law. Samtang ginpasalamatan naman sini ang Department of Social Welfare and Development sa pag-instend sa suporta sa 4,000 apparel workers nga na laid off sa Cebu. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 59 pesos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 10 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 51 centavos. Ang euro may baylo nga 57 pesos and 22 centavos. Ang Saudi Arabia riyal may baylo nga 15 pesos and 69 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. 65 pesos and 15 centavos tobtob 67 pesos and 20 centavos ang unleaded. 66 pesos and 5 centavos tobtob 67 pesos and 95 centavos ang premium. Kag 76 pesos and 5 centavos tubtub -tub 77 pesos and 75 centavos ang diesel. Para sa balita sa negosyo ini ni Si Bombo Mesio Famen para sa Papansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo